Lalaki nga bago lang nagkuha sang drug test. Dakop sa bypass operation sa barangay Kalumpang Molo. Apat ka mga minor, lakip man sa nagkaladakpan. Nakatutok, John Sala. Natiklo sa bypass operation ang madugay na ginamonitor nga subject na si Carlo Cua, 44 anyos, sang barangay Kalumpang Molo, syudad sang Iloilo, alas 4:20 kahapon sang hapon. Nabaklan sang nagabalor 1,200 pesos nga ginapasuni siya buang sospek sa mga katapo sang Station Drug Enforcement Team. Sa recoveries na ligad sa mga tanod dre, maging sa tanod ning balaya, kag nakibot ang mga tanod nga kadamo sa minor. Apang suno sa sospek, madugay na siya nga wala nagagamit sang droga. Hindi na sa lakon. Oo. Kuya sa baligya ato mag-unang ko sa drug test. Wala naman maghuna-hunang mga opisyal sang barangay nga may mga illegal nga bulhaton ng sospek. Siguro makita balaan nila, siguro may lookout din na sila. Madalagan hindi namon makita kung di na sila gasulod. Nakuha sa sospek ang 3 pa ka sachet sang ginapasuni illegal nga droga. Lakip ang kalibre 38 nga pusil kag 6 sini ka bala. Upod sang sospek sa sulod sang puloy-an sang ginapatigayon ng bypass operation ng 17 anyos sini nga bata kag 3 pagid ka minor de edad. Balaan mo nga siya sa tayo mo ay. Wala sa gusto ko. Naway siya po. Kadto lang kami di, sir. Nagano ka lang din? Wala kami kadto lang kami di kay mapalimpyo kami kanil isang kwarto sa piya kay Bordan. Tani naman. Yara naman sa kustodiya sang Molo Police Women and Children Protection Desk ang 4 ka mga minor de edad nga nagkaladakpan upod sa sospek. Upod kay Cirilo Nintuque, John Sala, One Western Visayas.